Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Duha ka mga senador na nagaduso sa Senate inquiry angot sa pag-import sa kalamay karon nga milling season. Wala na gipatuman sang Sugar Regulatory Administration ang Sugar Order No. 3 nga nagatuyo mag-import sang 200,000 metric tons ang kalamay matapos ang ginisyu nga temporary restraining order gikan sa duha ka mga separado nga korte sa Negros Occidental. Tuyo sang SRA nga mapahagan-hagan ang pagsaka sang presyo sang kalamay tugaman sa pagsaka sang presyo sang farm inputs kasubong sang abono. Pero ginabalabagan ini isang grupo sa mga sugar farmers bangod magluwas nga nagapadayon ang milling season. Madamo man sa mga magagmay nga mga sugar farmers, ilabi na mga agrarian beneficiaries ang labi nga apektado kung mahalitan sang sugar importation. Katunga sang supply sa ginatuyo ma-import nga kalamay sang SRA ang igatalana sa industrial users kasubong sang bottling company. Ginadusunan ni Senate Majority Floor Leader Senator Miguel Zubiri kag Senator Amy Marcos, Chairperson sang Senate Committee on Economic Affairs, ang Senate inquiry angot sa sugar importation sa tunga sang peak sang milling season. Ginpahayagman ni Marcos nga dapat mangin transparent ang SRA sa ginakabig sweetheart deal sa bottling company. Magluwas sa gin-grant nga TRO nga gin-file sa United Sugar Farmers Federation, may hearing man angot sa separado nga TRO nga ginhingyo ang pamuno sa Negros Occidental Federation of Farmers Association sa Regional Trial Court sa Himamaylan City agud mapunggan ang pag-import sang refined sugar.